komentaryo, isyu, serbisyo. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunay nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, asawa patay mapos ginpukpok sang martilyo sa kaugalingon nga bana. Ilegal nga droga ginalantaw rason sa pagluthang sa mag-live-in partners sa Barangay 2. Sa balita nasyonal, mga residente malapit sa Bulkan Taal ginpaydalom sa forced evacuation. Election protest ni Bongbong Marcos bato kay Robredo ginbasura sa Korte Suprema. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Pebrero 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Aksyon Boy Duran, ang aton mga balita lokal pagkatapos lamang sa good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Kag sa especially dira sa abroad bala kay release na mga lantaw sa mga balita no sa Facebook page nato no. Anyway, sa kay Alex Fuentes, good morning sa imo dira kay Bia Jonathan, aga pa si kumpare mo. Actually, aran siya sa NGC Action Boy. Naglibod siya sa iyang pudding. So, base may makapa-NGC da. Malabyan niyo siya. Baka kamo sa iya pudding. Dito sa manamit. Libod man. Wala siya kakadto. Wala pa sa ito kakadto kay Mayor. Wala pagit siguro. Kalusot kay Mayor Action Boy. Do alang-alang pagit. Tuloy ko nga, kantuan na lang kagbaligian pudding. Okay na niya. Si... Nga bayo mo kay do ano naman? I-describe ko pa tani. Ramil Dura Infante, good morning man. Alex Monteza, nakakuha na din kapon sa mga dogi si Alex. Te, pa nga. Te, wala siya picture? Picture na dapat mo magkuha ka. Gani man. Ano ka documentary? Te, pas masenda niya kasang picture ya para prove gid ba nga to gid sa blaw? Oo, nakakuha sa kuno duha pa lang pero maliko niya pang tatlo kay lima kuha niya mo. Akin di yung madala guro. Oo, dati. Sige, very good no. Dason dumaya nakadogin sige lang kay anyway may naka-adapt to siya sa mga doggies. Perfect. Marie Antoinette Piliado, good morning man. Kag si kay Arlie Piliado kag Melcho kag Aplaha Sansawi sa La Carlota from Canada. Kimosabi Magellan, good morning sa imo. Kay Ters Vergara Sancho, good morning man. Sige, action doors ka na idalang. Kay Sir Noel Amar, good morning. Sir Boy and Miss Dorel, tamyo ko lang akong friend nga si Vanessa Mayo. Dira sa Minnesota, America. Yes, good morning kay Ma'am Van. Kay Donna Navarte Macario, good morning. God bless. Kay yes, gin-share na ni Sir Noel Amar ang aton niya live action boy. Okay, kay Miss Kelly Jelly, good morning, Action Boy and Action Dorel, blessed Wednesday, dira sa inyo. Stay safe everyone, also sa family Repuela, Diel Lagdon, Nagor, Apil, Kaga Toreno sang Barangay Pandanon, DSB, kag kay Mr. Beboy Villasor, get well soon. Nagalantaw siya always dira sa mga USA. Yes, thank you. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning Christine. Dra sa may Pandanon DSB man. Ginagreet ni Alex Montesa si Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid. Maayong aga man. Kay Ters Vergara Sancho, good morning. Ma'am Vanessa Mayo, ara man siya. Stay warm ka mo dra sa Canada. God bless. Alma Enriquez Alagon, good morning. Dra sa may pamilya ko no Gose.
Watching Guse, from oh. San Pedro, Laguna. Sa Guse na, ako sa Guse. Aguse, sige. Weng Guafa, hello Negrense, watching here from Bicol. Good morning everyone. Bao si Kumparing Bia, may message siya akon. Salamat gid Kumparing Bia, Jonathan. Maubos ginang imo nga pudding sa imo gin chat sa akon. Ay, ina. Sige, action way go. Si Ihada mo Si Ihada ko, araw Montoya, araman, aga pa nagbugtaw kay may opisina subong. Ay, of course, kay office gali, oo. Sakay, Cory Vidaha sa Kuwait, Arman Regalado, dira sa may Montara Isabela, ginagreet niya lang si Junior Vidal. Ari ng presidente, Dennis Richard Timor Roma. Grabe ang outfit ni Kuan ko ni mo ko daw si Rose kasang Titanic. Ay kala Sige, be ko na be. Ato ba sa punta sa barko, blas na ganot sa ganot. Kasabad mo naman. Bongga si Dennis. Uy, early pa si Dennis naman. Of course, always actually early si Dennis. Gusto ko ito ang ginakanan ni Kumparing Bia. Bala nga lumihan. Na, may man to ayan. Kato ginabalik-balikan. Or basta na ginabalik-balikan. Oo, okay, lipot ko no shorts. Doon ko man to kita, lipot. Short yawa ko tumo tanaw kahapon. Ay, ginlan tao man gali. Ay, kala. Ano sino na din ginabalik-balikan? Ay, ko nga bangkot, actually, kung anong ginabalik-balikan. Bangkot ko sino ginabalik-balikan. Nan, siling ko gina. Ay, ko sa may nakita so far. Sige lang kay basi kung from a distance na sila. From a distance. Perfect. Sige. Sa kay Helen Montano, kay Ma'am Vanessa Arena, just got back from the cities of St. Paul, Minneapolis. Gabi, gito ka dito man ko dito man sa ano gani sa Canada kuno sa ila ni Noel Amaro, -15 man ang ila dito nga temperatura. Perte makatugnaw. Dili sa aton 18 pa lang dio. Hindi na minus ha. Hindi na minus. Plus na yung aton. Tugnaw pa kayo. Tugnaw pa kayo. How much more sa ila to, no? Sige. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Okay, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginbawian sang kabuhiyang asawa sa gidiyang ginpukpok sang martilyo sa Yabana dira sa may Sitio Lucay 2, Barangay Kamingawan, siyudad sang Kabankalan, sang kahapon mga launa sang kagahon. Ang biktima gikilala kay Delbert Delbeth Laurente, 40 anyos. Kaambana gikilala naman kay Saler Laurente, 44 anyos. Natabo ang insidente sa payag sa mga asawa sila sa din upod nila ang duwa nila kakabataan nga nagaedad 1 katuig kag 5 katuig. Sa dalawa mga asawa ang may 6 ka mga kabataan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mary Rose Salvi Pico, ang hepe sang Kabantilan PNP, sa panugiron sang kamagulangan nga anak nga lalaki nagapangimon ang bana sa isning asawa. Pila naman kaadlaw nga wala ini sang hustong kakaon kag sige na lang sang inom sang makahulubog ng ilimnon. Duga pa ni Pico, posible nga may lalisay pang nagluntad sa duwa antes ginahimo ang ining krimen. Ginako ni Saler Laurente nga ginpukpok sini isang martilyo sa ulo ang iasawa nga si Bebet sa tubang mismo sa ila duwa ka mga kabataan. Sa eksklusibong interview sa Aksyon Radio Bacolod sa suspect na akig ini sa asawa sang may baluan nga may kirido ini apang wala man siya sang ebidensya. Suno pa kay Saler masami nagalakat ang iasawa rason sa pagduda sini nga may iban nga lalaki.
Apang ginpalayag ni Police Colonel Mary Rose Salve Pico, ang hepe sang Kabankalan PNP, nagaliwat-liwat ang mga ginapanghambal sang suspect sa ila ini nga ginpamangkot. Nakamuno man ang kamagulangan sini nga anak na nagapangimon gid man ang iya amay apang wala man sang kamaturan nga may iban nga lalaki ang ila iloy. Nagpangayo sang patawad ang suspect sa iya mga kabataan apang wala siya ginsapak. Handa naman ini nga tubagon ang panumbungon batok sa iya. Isa man ang patay, isang pilason matapos ginsulod sa ilang ginarentahan nga puloy-an kag ginluthang sang wala pa makilala nga mga persona mga pasado alas 6 ang aga, Pebrero 16 sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Lieutenant Liberty Indiape, spokesperson sa Bacolod City Police Office, mag-live-in partner ang mga biktima kaya napatay ang ginkilala kay Ransmoor Banyas, 29 anyos ang edad, samtang pilason naman si Mary Lisa Pahamutang, 36 anyos. Dugang pa, nagakatulog ang mag-live-in partners ang ginsulod sang suspetsado nga nagasuksok sang helmet kag naka-face mask sang ginluthang ang duwa sa linaigo sa kamot kag duwa sa ulo si Banyas nga mong itunaan sa kamatayon samtang sa nawala nga mata kay sa likod nga bayan naman sang ang igo ni Pahamutang nga padayon karon ginabulong sa isa ka pribadong ospital sa Bacolod. Palayag ni Indiape, ginausisa pa nila ang background sa mga biktima apang nahibaluan ang utod ni Pahamutang ang napreso na sadto bangod man sa illegal nga droga. Sa karon paraan pa ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa nagluntad nga krimen. Angot sa mga balita, illegal nga droga ang nagapanguna nga motibo nga ginatutukan sang kapulisan sa pagpatay kay Ransmoor Banyas, 29 anyos, kag pagkapila sa nga live-in partners sa nagluntad nga pagpangluthang sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod kahapon sang aga. Sulo kay Police Station 2 Officer in Charge Police Lieutenant Joven Mogato, ginaligar nga nakakita sang kontra si Banyas tagligad nga semana. Dugang pa ni Mogato, negosyo sa illegal nga droga ang mahimo ginhalinan sang away bangod ni si Banyas ang yara sa drugs watch list sang Police Station 2. Samtang ang live-in partner naman sini nga si Mary Liza Pahamutang, 36 anyos ang ginamonitor man matapos makabaton sa impormasyon ang pulis nga siyang imbulbado man sa illegal nga droga. Naibaluan niya ginsulod sa armadong lalaki ang balay sa mag-live-in partner kag ginlothang. Ang suspect ang nakasuksok sang helmet kag sweatshirt. Si Banyas ang nakaangkod sang duha ka pilas sa ulo kag isa man sa natuong abaga nga gintunaan sa iya kamatayon, samtang si Pahamutang naman ang may pilas sa nawala nga mata kag likod tugas sang pagpangluthang. Sa mga duga man naton nga balita lokal, ginausisa karon sang Negros Occidental Police Provincial Office kung may grupo nga nagapamatay sa probinsya sa mga biktima nga gindalahig sa illegal nga droga. Suno kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Durasco, ginatinguan gid sa otoridad nga may baluan kung sino ang mahining nga mga suspetsado. Duha pa ni Durasco, hindi man malayo nga ang mga nagapamatay, amo man ang katransaksyon sa mga biktima sa ilang sini nga aktibidad. Angot sini, ginmando liwat ni Nokpo Director Police Colonel Romy Falge nga istriktohon asa mga Chief of Police ang checkpoint sa ila area of responsibility. Madumduman, ginpatay sinigid lamang si Ryan Villanueva nga taga La Carlota sa isa ka beach resort sa San Enrique kaya ginaligar nga nakuhaan sang illegal nga droga sa iyang bulsa. Magluwas kay Villanueva, madamo na sang biktima sang riding in tandem nga mga biktima kalabanan yara sa drug list sang otoridad. Sa iban nga balita lokal, ginapanawagan sang pila ka homeowners sang Deca Homes Barangay Kabog nga maaktuhan kag masabat ang ila pamangkot angod sa problema sa pagproseso sang ila papeles agud makasulod sa housing loan sang Pag-ibig. Dugang pa luyag Manila masolusyonan ang ginalagar pagpangharas sang developer sa mga homeowners kaangay sang pagpangpadlak sa mga occupied nga puloy-an kag pagpadala sang notice of cancellation. Suro kay Alan Benaventura, isa sa mga homeowners, rason sang developer nga padayon pa ang iya in-house payment kag hindi maproseso ang pag-transfer sa Pag-ibig bangod sa mga areas sini nga kinahanglan pabayaran apang kun sila ang pamangkoton updated ang ila pagbayad. Ginkatingala man sang homeowners nga nauna na paproseso ang pag-transfer sa Pag-ibig sa mga bago nga nagbakal sa mga balay apang sila nga tag-tatlo na katuig wala sa gihapon. Plano man sa mga homeowners nga mag-isa kag mahimo ipalambot sa mga natungdan ni ahensya kaangay sang NBI ang nasambit nga issue. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Sa mga duwa paginaton nga mga balita lokal, padayon ang pagpamalabag sa mga residente sang Purok Himaya, Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod sa gintukod nga cell tower sa ila sining komunidad.
Sunod kay Yoli Vigno, ang purok chairman, ginkakibot lang nila ang pagtukod sa nasambit nga tower sa isa ka pribado nga lote nga ginapanagiyahan sa barangay secretary nga si Henry Cobrado. Dunga pa ni Vigno, wala nag-agi sa insakto nga proseso ang pagpatukod sila nga tower kaya nagapati nga gininto pa mga tao kung mahatag ang isa ka requirement nga neighbors consent o kung ang ginatawag social acceptability. Sunod kay Vigno, ginpapirma ang mga pumuluyo apang sa ila pagkahibalo, water refilling station ang ipatukod kag hindi cell tower. Palayag ni Vigno, giniimbitar nila si Cobrado kung makapatag sa pumuluyo apang nagpabalibad nga magkanto. Dunga pa ni Vigno, anong kabulan ang nakaligad sa una kung tani patukuran na sang cell site sa ilang komunidad apang nagpasa sang petition letter rason nga napauntat kay isa sa nagpamatok sadto among tag-iya mismo sang duta nga ginapatukuran sa karon. Kag sa katapusan nga balita lokal, naka-recover na ang 40 ka miyembro sang Philippine National Police sa PNP sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo sa coronavirus disease sa COVID-19. Suro kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, isa lagid lang ang nagapabiling nga aktibo sa among nga virus. Dugang pa ni Donasco, maayo naman ang kaimtangan sini bangod asymptomatic man kagyara pa sa healing facility. Sa gihapon pa dahil ang ginapandaman sang kapulisan nga maghalong sa tanan nga tion batok sa COVID-19. Mga residente malapit sa Bulkan Taal, ginpaitalom sa forced evacuation kasunod sa pag-alboruto sang Bulkan Taal. Samtang election protest ni Bongbong Marcos batok kay Robredo, ginbasura sang Korte Suprema. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pambutla. Sige. Good morning na sa kay Terry Simpronyong dila sa Barangay Kabog sa Deca Homes. Nora Fe de la Torre Malikse, especially kuno ang gitamyaw ang taga Barangay La Granja kag sa tanan nga pamilya Malikse. Eduardo Labayan Jr., good morning man. Kay Kurt Rosalejos, Rolly Estoya Intis, sa Saldoa kag Intis Family Morning, sa South Homes, SDB Barangay Sumag. RR Tuparan Montuar Hinyo, Pakabankalan RR. Halong, RR sa biyahe. Yes, Benji Galvez kag Jing Verbael, good morning man. Sige.
Warlito Malayang Jr., good morning. Kay Araman si Sir Edwin Pineda, Action Boy. Kay Lucia Sadtilian Casimiro, good morning. Dres sa may China siya, Action Boy. Mario Bonaflor, good morning, Action Boy. Do Bacolod lang kadaga watching balita. Ano man, do ara siguro sa Bacolod lang. Sige, thank you, sir. Kay James Makiling, good morning. R.R. Montua, I love you, Dennis. Mwah! That's so sweet. Sweet pa sa results ng sugar. Ano kita gusto na? Sa aton ba lang fasting mo sugar. So, sweet pa dra ba, no? Pero sige dyan si R.R. Halong gid sa biyake. Kay Yvonne Buescher, good morning. Thank you for sharing, ma'am. Rodrin Alvarez Bayabado, mayong agaman. Kay Josette Magwad de los Reyes, good morning. Kay Lilian Tanyo Henito, good morning. Pa-shout out kami dito sa Kuwait. Pabati family Tano, kag Henito de Leon, Alava, dra sa Isabela Negros Occidental. Yes, good morning sa tanan nga taga Banwas ang Isabela man, Action Boy. Kay Alvecino Tenorio, good morning, Sir Boy. Kag Ma'am Dorel, ginatamyo ako gid ang mga taga Barangay Pandan, Pontevedra, especially sa Tenorio family, listening from Sara, Iloilo. Thank you, sir. So then? Sara, Iloilo. Sara? Kay Rabia Veloria, good morning man. Connie Laparan, maayong aga. God bless. Si Mario Benaflor, okay. Ara siya gali sa China, dry drop. Sa barko si Sir Mario. Sige, Sir Mario, halong-halong gid sa inyo nga biyake. Kay Mabel paano ba sa wait. Estrobo, good morning. Sangsilay, watching from Hong Kong. Ginagreet niya lang si Mr. Mario Estrobo Sangsilay, kun Action Boy. Kay Martin Aliling, good morning, sir. Dra sa may Imus, Cavite. Jesse Padilla, good morning, man. From Binalbagan. Edsel Camento, dra sa may Escalante. Mayong buntag, Escalante. Mga Bisaya, manadira. Yes. Kay Zoraida Lucero, good morning. Thank you for being honest sa tanan ta kanong updated nga news. I'm very proud of all of you. Okay, thank you, ma'am. God bless. Si Action Boy. Go. Sakay Homa Lumeda, good morning, man. Kay Maria Luisa Melos, Luing, good morning. Elmer Abanil Gumban, Lucy Carmona. Kay Remia Garcia, dira sa Barangay Panokoy, good morning. Kay amigo na tunuan Bolgalyo. Why ka di boss, no? A day off. A day off mo, Nga man. boss. Yung madulong, di ba? Si boss ice cream lang. Wow. Ay, timing, I'm on my diet. Ang dahil. Oy. Nakilain ni saya nga, Juan. Atong pang diet. Hindi man. Atong daw monster. Sige lang nga. Enjoy ka mo sa ice cream niyo, Action Boy. Binlanda ka. Butang ko na doon sa ikababos ang lamig. Wow, kasi hindi mo tunaw, no? Kay, sige, di ka na to gina. Ice cream para ni kay Action Dorel. Buta sila misa. Tapos pagka-boss pa, sido ka, puro subay na ko. Tapos pag-aga, pangimuson mo ng tanan nga masubay daw nga mga Gabi nga, brava na. Tanan nga masubay nga nag-reunion alumni homecoming. Very Sir Noel Amar, nga ako kung outfit ma-attend ko Grammy Award. Sige. Pwede, diba? Thanks, sir. Standby na sa mga balita national. Pamatian namon ginasandigan. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginmando sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Agoncillo, Batangas ang forced evacuation kasunod sa naobserbahan ng pagsaka sa seismic activities ang Bulkan Taal. Sunod kay National Disaster Risk Reduction and Management Council Media Liaison Officer Esha Mariano, nakabaton sa impormasyon ang council angot sa ginhimo nga pag-evacuate sa mga residente sa duha ka sitio sa Banwasan, Talisay.
Ginpahayag naman ni Philippine Coast Guard spokesman Commander Arman Balido nga nagpadulong sa lugar ang pila ka personnel sa Coast Guard Batangas, Talisay Police kag MDED-RMO agud masiguro ang safety sang mga residente. Ginbasura sang Korte Suprema nga nagapungko bilang Presidential Electoral Tribunal kon PET ang ginfile nga election protest ni Anay Senador Bongbong Marcos bato kay Vice Presidente Leni Robredo. Ginakusar sang Anay Senador nga ang eleksyon sa Maguindanao ang nalamudan sang terorismo kag pagpangharas sa mga voters lakip na ang pre-shading sa mga balota. Ginpahayag naman ni Robredo nga sa PET rules klaro nga ang kapaslawan sa pagpakita sang substantial recovery matapos ang inisyal nga recount ang nagresulta sa dismissal sang election protest. Sa Oktubre 2019 sang nag-release ang PET sang resulta sa inisyal nga recount sa 3 ka pilot provinces nga mga Camarines Sur, Negros Oriental kag Iloilo bilang sabat sa ikaduha nga petisyon ni Marcos. Ginbasura naman sa Duterte administration ang panawagan ni Anay Government Advisor Dr. Tony Liatzon nga i-abolish ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases angon sa desisyon nga liwat pagbukas sa mga sinihan. Kaginpahayag nga ang reklamo ni Liatzon ang para sa kaugalingon niya nga interes. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang reaksyon angon sa pagpakabalaot ni Liatzon nga nagwa matapos ginaprubahan sang IATF ang pagbukas sa mga sinihan sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine lakip na ang Metro Manila nga subject sa guidelines ng talana sang Health Department kag natungdan nga local government units. Suno kay Roque, ginaktuana sang presidente ang reklamo ni Liatzon kag ginpalayag nga ginahimo ni Liatzon ang pagpakabalaot bangod dula siya gin-appoint bilang DOH Secretary. Sa namunuan, ginpalayag sadto ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga wala ginhimo ni Liatzon ang trabaho sini kag may personal nga motibo magluwas sa pagserbis sa pumuluyo rason nga ginkakas ini sa serbisyo. Tatlo na lamang ka mga UK COVID-19 variant ang aktibong kaso sa Pilipinas. Ini matapos ginanunsyo sa Department of Health nga 40 sa 44 ka mga kaso sa UK variant sa pungsod ang nakarecover na sa balatian samtang nagapabilin sa isa naman ang napatay. Sa records ng DOH ang tatlo ka mga aktibong kaso ang mga returning overseas Filipinos gikan sa United Arab Emirates, 20 anyos nga babae gikan sa Sabangan Mountain Province, kag 37 anyos nga lalaki gikan sa Impasug-o nga Bukidnon. Tanan nga aktibo nga kaso ang naka-isolate na. Sa 44 ka kaso, 28 ang local, samtang 15 naman ang returning OFW. Suno kay DOH Epidemiology Bureau Director Alethea de Guzman, mayara lamang sa minimal transmission sa variant bangod tatlo lamang kadugang nga kaso ang nakitaan nga ginaangot sadto sa gin-report nga UK variant infections. Nagpasar sa hagna si Senator Sani Angara para malibre na sa buwis ang mga donasyon nga bakuna kay iban pang supply nga kinahanglanon para sa COVID-19 vaccination plan sang gobyerno. Rason ni Angara kung hindi pagsukton sang donor's tax, mahimo mainganyo pa nga may maghatag sang donasyon. Suno pa sa senador, naghatag na sang kaangay nga insentibo sa Bayanihan 1 kag Bayanihan 2 bilang pagkilala sa dako nga pagkinahanglan sa mga supply para sa frontliners. Magluwas sa COVID-19 vaccines, hindi man pagsukton sang donor's tax ang mga capital equipment, spare parts kag raw materials ang ginakinahanglan para sa produksyon sang personal protective equipment components kaangay sang coveralls, gowns, surgical mask, kag goggles kag face shields. Amuman ang mabulong para sa COVID-19 nga aprobado sang Food and Drug Administration pati na ang donasyon para sa kagamitan para sa waste management, kalakip na ang para sa waste segregation, storage, collection, sorting, treatment, kag disposal services. Mangin epektibo ang exemption tubtob Disyembre 31, tuig 2023. Kag sa katapusan nga balita national, formal na nga nagpungko bilang ika-63 nga Commanding General sa Philippine Army, si Lieutenant General Jose Faustino Jr. kahapon ngadlaw Martes. Ginpatigayon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang change of command ceremony sa Fort Andres Bonifacio. Si Faustino ang nagbulos kay Lieutenant General Cirilito Sobihana nga gin-appoint bilang overall chief ng Armed Forces of the Philippines. Sa pagpamulong-pulong ni Faustino, iya ginpahayag nga ang kredibilidad ng Army ang nagkakaangot sa transparency kag accountability. Si Faustino ang miyembro sa Philippine Military Academy Class of 1988 kag nagpamuno sa Eastern Mindanao Command. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Inyo ginamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion.
Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon